isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Rosalinda Pritos, taga Barangay 16 Purok Boulevard. Nagdaog sa 500 pesos, kag 650 pesos worth of groceries. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio. Kaya bisan sini nga kapigadohon nakadaog ako. Pagagamiton ko sa sulod balay kag ibakal ko pang sudan. Kag nagapasalamat ako sa mga staff sa Bombo Radio. Kag bisan sa pandemya, ginapasalamatan ko ang Bombo Radio kay hindi makabuligid sa panimalay ko. Kag nagapangabda ako sa wala pa naga-intra na kamo. Nagapanilhig ako sa downtown, DPS, street cleaners, gabihan. Gapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa mga staff. Kag pangagdagid ako sa mga kaupdanan ko nga maga-intra na kamo kay bisan sa ini nga gamay lang nga makabuligid sa aton. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybaroan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa
hindi matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Nagpatigid si Dalia sa mga binuting nga pangako ni Redin sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, makaluluoy man ang bana ko. Masami siya nga nagapalibog tungod sa natabo sa akong kagsang amon anak. Apang tubtub subong. Wala sang mahatag nga impormasyon ang mga pulis kung sino gid ang may kahimuan sang among nga krimen. Wala pa sila sa madakpan na suspek. O Diyos ko. Kabay pang madakpan na sila. Agad bisan paano. Hindi na ako makabatsyag sang sukna sang akong konsyensya sa natabo sa amon anak. Kabay pa.
Oy, Dixie. Sundan na lang si tatay mo nga magpakababaye ka. Kay ti, babaye ka ginman. Nano mo niya si nanay man? Ginasilingan nga lalaki ko yan ay. Tanawa ko bala Nan. Hindi bala to sa lalaki nako? Tanawa lang bala. Ano? Ano nga doon sa lalaki katulokon? Daw lalaki katulokon, kay man ang pagunting ka sang iyas ang lalaki. Ang buhok mo lang tawa? Daw iyas ang lalaki? Ha? Kag may pika ka pa sa butkon? Pika sang babae nga nagauba? Sino ang babae nga ina? Ha? Si Dalian ay ang akong love. Oy, Dixie. Dagadumot pala sa imo ang bana ni Dalia. Kag nagsiling siya nga ikaw ang nagkawat sa iya cellphone kag sa iya nga laptop. Uti, wala man sila sa pamatuod na nga akong nagkawat. Hoy, nakagwa ka lang bala sa prisuhan ha? Kay nagpangako ako kay Dalia nga manglabada ako sa ila nga wala sang bayad. Tubtob nga maimpasan ko ang ginkawat mo sa ila. Nay, ginasilingan kaya nga wala ko to yung magkawat ya. Ibang diya guro nga tawo yan ay. Kag hindi ako. Para nga hindi ka pasibangdan. Magbago ka na sa pamatasan mo. Magpakababayi ka. Sa sina, hindi ka mapasibangdan sa bisan sino nga kawatan ka. Bunano ka na gidi mo yan ay man. Hindi ka gadya ka chindi na yaw. Lalaki ko yan ay, lalaki ko. Lalaki ako nga nagahigugma lang niya kay Dalia. Tugimuon ko yan tananay, bisan mapatay pa ko. Babaye ka! Kabati ka? Lalaki! Babaye ka! Lalaki ko yan ay lalaki! Maguntat ka na gani, Dixie, ha? Gusto mo nga mapatay ako sa ugtas sa imo? Ha? Hindi ka magugtas na Agoy! Bunano man niya si nanay man. Gipakdol mo kuya sang luwag na yang. Kulpatyon mo man ang ako sa ugtas? Buhaton ko ana ikaw nga amo! Lakat na lang sa downtown na ya! Kasakit na sa ulo kung ginpakdol ni nanay ba? Buta, katuan ko na lang to gani nga akon nga relipan. Mabaligya na lang ko to anay sang akon nga ukay-ukay. Te, pila na dangaton binta maret? Medyo maiwat ang baklanay. Pero temprano pa man 11:11 pa lang sang aga. Madamo pa sinang aton mabintas tang maghapon Okay lang Uy, may cellphone ka nagli nga bago? Kung dumalahalong tulukon mo. Uy, hindi ka lang manugid ha. Kinawatan ini. Ano? Kinawatan? Oo. Bukat tahong ba? Pilang bakal mo sina? 1,000. 1,000? Oo. Hindi man ako makasarang magbakal sang hindi kinawatan mo. Amo gali? Uti, sa diin ka na nagbakal? Sa sindikato Sindikato? Oo. Wala mo sila makita. Kay man, aga pa na sila diri nagakadto. Kag siling nila, maayo gidya kuno kun aga sila diri magkadto. Para una sila pili sang ukay-ukay ta. Di, ang ginabakal nila sina sa akon, mga branded nga pantalon kag jacket. Di ginaayuhan ko na sila. Ginapilian ko sila sang maayo nga klase. Amo na nga nanginsuki ko sila. Kag maayo man sila sa akon. Amo na nga ginbaligyaan nila ako sang cellphone nga iniho. Kag nagsiling pagid si Badong. Ngay may laptop pagid sila nga ginapangitaan sang bayir Laptop pagid? Oo. Di sila kuno nagpangawat.
Sa mag-asawa ko nga bag-o lang nakasal. Sa mag-asawa nga bag-o kasal? Sino na nga mag-asawa man? Hindi man sila manugid. Nga ako no? Sa sindikato, gani. Ano na lang ni Reto? Abi, patigayon naman ko da para makaganit man ko. Pabayi lang Kay patigayunon ko man ikaw. Madamo na sila sang kinawatan gid na baligya. Kag barato lang. Uy, maayo tuod mo. Kasi kung makaginansya kita dira, ginansyahan nato ng ilang mga baligya. Ay, yadi pa na ay. Oo Kag abi mo bala, Dex? Ang isa sa ila, may crush na pala sa akon. Ano? Oo. Si Badong ang ngalan niya. Siya ang naghatag sini nga cellphone sa ako, no? Ang bili ko no sini, kung ibaligya niya sa iban, 5,000. Apang sa ako niya, 1,000,000. Inang si Badong, may asawa na? Ulo asawa man lang kuno Pero kung sabton ko siya, ipakasal gid kuno niya ako. Maihaw siya kuno sang baboy. Buti maayo ba? Iyawan kay gigaling niya sang baboy. Ay oo gid lang Lain man kuya sang sa mga babae niya. Virgin pa kuya mo. Oh, virgin gurong dulunggan mo. Bro, seryoso ret ha? Patigayo naman ko da Madikit kita wala sa sindikit para nga makaganit. Oo Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Arging! Gintampa mo ako? Akika kay ginhalukan ko ikaw? Pape! Sorry ha. Pero, I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo.
para halokan mo ako? Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubok, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigog mo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginsugid ni Abi sa akon ang bahin sa iya kahagug masadto nga si Jeffrey. Kag ginakabig niya nga isa ka karma, ang masakit nga nagdapo sa iya tungod sa ginabuhat niya kay Jeffrey. Diri sa niya bahin, padayunan ko ang akong pagsaysay. Wala ko ginpahibalo ang akon masakit sa iban. Wala ko sila ginhatagan sang kahigayunan. Nga libakon ako. Kag silingon nga karma ko ini. Pero naisipan ko nga karma ko ini. Tungod malain ako. Malain ang batasan ko. Abi, hindi ka malayo tayo. Kag hindi mo na karma. Choice ni Jeffrey na. Makapila na ako tuslukon. Agod nga makuhaan sang dugo. Kag hindi ko naman maisip kung ano nakadamo ang bulong nga nainom ko. Kag kung ano kadamo ang dagom nga ginatuslok sa akong lawas. Wala na ako mahadlok na mapatay. Bangod na kahibalo ako. Nga diragid man kita makadto tanan. Apang ang ginapangayo ko lang nga mapatawad ako ni Jeffrey sa akon mga sala. Pagkaligad sang pila ka bulan, nag-ayo ako. Gani nga nagbalik kami sa Pilipinas. Kagabi mo, daw sa morto nga ginabisitahan permis ang akon guilt. Dito ko na batyaga ng sakit. Sakit sang nadula siya. I missed him. Hindi hamak ang sakit nga ginabatsyag ko. Sang makahibalo ako nga wala na siya. And you will never know what you have got till it's gone. It took me a long time before ako naka-move on. Nagpangayo man ako sang patawad sa family ni Jeffrey. Tungod nagpanumdum ako. Gabasi dira, makita ko ang closure nga ginapangita ko. Pero do sa hindi pagid niya ako pagbuhian. Nagauyat gihapon siya sa akon. Tubtub nga na-diagnose ako liwat. Na-diagnose ako liwat sang cancer. Nagbalik ang akon cancer. Gani, nagdesisyon si daddy kag si mommy nga mabalik kami sa States para nga ipabulong ako liwat. Pero hindi na ako. Hindi na ako maluyag na maagyan ko liwat ang naagyan ko sadto. Kag nakahibalo ako. Nga amo na ining katapusan para sa akon. Ginpangabay ko ang akon nga mga ginikanan. Nga pabayaan na lang nila ako. Pabayaan nila ako nga babuhi sa katapusan nga inadlaw ko. Hindi ako maluyag usikon ko ang akon inadlaw sa pagpabulong nga nakahibalo ako nga hindi manggihapon ako mag-ayo.
Ted. I'm sorry. I'm sorry nga nagpalayo ako sa imo. Tungod hindi ako maluyag nga masakitan ka pa. Amoy ning rason. Kung nga hindi ko mahimo nga i-share sa imo. Dali, Dre, Abi. Dre. Dre ka sandig sa akong dugan. Hindi na ako magpalayo sa imo. Kag hindi mo na ako pagpalayuan, ha? Okay? Okay. Gusto ko, updan ka tubtob sa katapusan. Updan ko ikaw, Abi, sa tanan. Kag sugod-subong, adlaw-adlaw na ako manginuyo. Manghawa ko sa milagro sa Diyos. Istorbohan ko siya hasta matakan siya. Kapamatihan niya ang pangangayo ko. Mabato kita, Abi. Mabato kita. Pwede mo siguro na, no? Oo, Ted. Oo. Good. Luwag kong may mahimo pa kita. May mahimo pa kita ng matahon ng mga handumanan. Mahimo kita sa madamo ng mga adventures. Kag ako si Ted. Ako si Ted Sabata. Ang mga kusog mo. Jake, update ko. Sa din. Sa ilim mo, mainom kita. Nabakala na kita sa fishbowl sa igan sandalan para isumsuman natin. Pero may kurupyo ako. Apa sige lang ah. Nakaibalo ako nga may problema ka. Pila ka botilyang tumbahon tao hasta makasugid ka sa problema mo. Gusto ko tawgon mo si Greg kag si Ryan. Katrupa nato sila eh. Hindi na. Ikaw na lang. Tawag mo. Ano bang problema, Brad? Si Abby bala? Wala na ka mo? Ay, pangita na lang sang bago ah. Do, grabe gid ang problema mo. Ang dumdum ko kung pang move on mo lang si Abby. Jake, pare. Nagabati ka bala sa milagro? Ambot. Depende. Pero silang ni nanay ang milagro kuno hindi isa ka butang o kun hitabo. Ang milagro kuno amo ang mga tao nga nagaabot sa aton kung nagpabag-o man sa aton. Oh. Nga nagatulok lang sa akon. Daw gusto mo nga, Jake. Nabamdaman ko ng atlaw. Nga nagpangawa ako sa mahal na Diyos. Nahatagan niya ako sa milagro. Nagpangawa ako. Nga ibalik niya sa akong si Lindy. Apang hindi si Lindy ginbalik niya. Kundi si Abby. Kagbangot kay Abby. Wala mabayaran akong pagpamamatay. Gadi ginakabig ko na may isa ka milagro. Daw nagsalag na ng akong pagmamahula sa ginhambal ni Jake bahin sa milagro. Sa pagpadayon ko bagid, Arge, kasakit sa ulo ko ba? Kasi lang sa suga sa ibabaw sa kisame. Ba, anong oras na ba yun naman?
Uy, lasas na sa maga. Nagagda ko din sa kama ko. Apang, saan ako nakapauli kagabi? Hindi ako makadamdam. Kaya wala ko sa mga damdaman. Nagbatsyag ako sa kao. Ano ka? May naman ako sa ngayon nagkakape. May nagahulad sa akon? Hindi. Si Abby? Siya ini nagahagda man sa kama ko? Nagkakatulog siya. Kag nagkaya ko sa ulunan. Oh, Diyos ko. Nag-boxer short lang ako. Di na ba ang short ko kagabi man? Apa nga ari diri si Abby? Ano matabo? Kinang makasiguro ako. May hindi lang damgo ini. Halika. Ibalapit ko ang akong parad sa ilong ni Abby. Abby. Nakabatsag ako sa mainit na yung ginhawa. Ay, salamat. Abi ko kumano na siya. Ang buhok, kayuhon ko. Abi? Abi? Ano ba na yung magbuto rin, ha? Naglisog na siya. Kadupalahan sa pagturog. Ang labag. Nakita ko. Bukas ini. Kagara sa itupad. Ano ina? May nagalabang ano ina? Journal? Journal ina o kung diary? Kag may nasulat pa mo? Abe, basahin ko. Listahan ini sa mga ginasulat niya. Number 1. Mangayo sorry sa ginikanan ni Jeffrey. Number 2. Manubon ako kay Jeffrey. Number 3. Islam ko ang nabuka ni Daddy. Makasulod sa horror house kag buligan may mag-move on si Ted. Uy, limang nasulat diri sa listahan niya. Tatlong may check na. Dua nang wala. Dua. Buot sila. Dua na lang ang wala niya mahiro. Tay, anong ginabuhat ni Abby sa kwarto ko? Kag din si nanay? Si nanay mo at totoo ay gapanglaba. Kag amo ba na naginasaling ko sa imo, Ted? Nga kung mag-inom ka, magbilin ka man sa inom pliti mo pa uli. Si Jake kag si Abby nagdulong sa imo diri sa balay kagabi. Pero wala maging papuli si Abby, ha? Nagpabilin gani siya kaysa kuno ang matipan sa imo. Nagpamilit gid siya sa akon. Sino galing nagpailit sa akon, tay? Te, ano pa bing parte sa pagpamilit niya? Hindi mo mahangpan? Yogs. Uy, ang baba mo. Hindi mo bala ko ikatrupa sa kanto. Sorry lang tayo. Ako, nakatabinas lang ko. Kura mo siyang isagli nag-uba sa ako. Eh, tiga nga makibot ka gid. Kaya wala pa man sabi na tabo sa inyo. Tay, lain si Abby. Oy, anak. Ano ba lang nabatian ko nga ako? Si Nini. Hoy, Chidoro. Akong nag-ubas ang pantalon mo. Oh, tanawa ho? Ano ini, ha?
Kundom na. Kag naa nga may amo kasi ni. Sabton ko ba balay nanay? Hindi na. Sige, dira ka na. Tay, mabalik na ako sa kwarto ko. Ba, si Abby, nagpungko na sa kama. Nagabugtaw na siya. Abby, pwede ba lang magtalikod ka, anay? May ilas na ako sa short ko. Hindi ka na mag-arte Kay nauyatan ko na ina. Butigon bigla eh. Sila mo wala ka pa sa nauyatan. Ara na. Nagtalikod na ko. Pag-iles na daw sang short mo. Ari na, nakailis na ako. Karon ipatag sa akong kung hari ka diri. Anong ginawa mo po diri? Agoy! Agoy! Nga gipakdom ko sa ulo. Siling ikaw ang kusog. Pero kagab, ginlokdo ko lang ikaw, no? Abi, seryoso na niya. Ano ba natabo kagabi, ha? Amo niho. Gintawgan ako kagabi ni Jake. Siling niya, hubog ako no kaayo. Kag amoy na nga, ginpakadto niya ako. Gago, ginabala si Jake mo? Sino galing nagpailis ang bayo ko kagabi? Ang amigo mo, among nagkuha sang pantalon mo, kag nagsuksok sa imo sang imo nga boxer. Muna kay daw lipong ka kagabi. Sa ginapailisan ako ni Jake, naglingling ka siguro, no? Che! Abi, pasensya na. Naisturbo ko pa ikaw. Sa liwat gani, Ted, kung mag-inom ka gidman, siguraduhon mo nga makaya mo, ha? Kay hindi sa tanan nga tion. Gusto na nga. Hindi na nato bang balang nga. Okay. Gusto ko ba lang malagaw kita karon nga adlaw? Sa diin? Sa bagong mall, may horror house dito eh. Uy, horror? Oo. Trip mo? Sige na. Wala ka masang buhaton sa bungi. Para makabawi man ako sa imo eh. Sa mga tinion, nga hindi mo ako kaupo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, naging padala diri sa atong palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio